kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga overseas Filipino workers kag returning overseas Filipinos nga luyag magpauli sa Pilipinas ang makarekta na pauli sa ilang mga lugar ini kung sila ang fully vaccinated na. Ma-report si Nico Delfin. Hindi lang mga local travelers nga fully vaccinated ang gintagaan sang pribilehiyo sa idalom sang panibago nga travel guidelines ng National Interagency Task Force. Ang mga returning overseas Filipinos kag overseas Filipino workers ang sarang naman makapauli sila mga balay kung sila ang fully vaccinated kag may negative RT PCR test result gikan sa lugar nga ila ginhalinan. Suno kay Bacolod City Councilor Israel Salanga, ginakinahanglan na lamang sa mga ROF kag OFW nga mag-submit sang application sa SPAS kag Stay Safe app kag mag-coordinate sa iya opisina. Well, kung ato ka sa kung mga ara ka sa green o yellow countries, ang imuan mo gid lang pa-swab ka gid. Dapat valid siya within 72 hours ang imong swab. Pag-abot mo dire, upon arrival sa airport, schedule ka na puli sa imong probinsya. Pag-abot sa inyong balay, home quarantine ka 10 days. Kung unvaccinated ka, dapat may swab ka magyapon paghalin sa iba niya nasyon. Pag-abot dire sa Bacolod, pag-abot sa Manila, 5 days ka nga mandatory quarantine. And then pag negative mo sa RT PCR test sa Manila or sa Cebu, puli ka dire for home quarantine another 5 days. What's green and yellow kag anong mga requirements? Ang green and yellow countries amo lang mas moderate ang cases. Ang red flag amo na sila ang ma-observe kag just 7 days sa Manila kung unvaccinated, kag 7 days sa Bacolod. Kung vaccinated ka naman ya, present mo lang imong RT PCR test gyapon sa gwa, pero ma-observe ka gyapon 14 days amo na siyang difference nila. Ang requirements mo naman na siya gyapon passport ID, attach mo sa imong SPAS. Alternative mo sa imong RT PCR test isang imong vaccination card. Gindugang ni Salanga nga sa idalom sang panibago nga IATF guidelines, ginpaliputan man ang quarantine days para naman sa mga ROFs kag OFW nga wala mabakunahan. But sa mga ROF kag sa mga OFW nga unvaccinated, required while abot niya meron sila dapat sang swab na 72 hours, ma-observe sila gyapon sa aton niya 5-day mandatory quarantine kag makapulit na sa mga probinsya kung mag-negative na silang RT PCR test. Pag upon compliance nila sa Manila quarantine, pag-abot dire home quarantine sa gyapon another 5 days. Same man na sa ano naton sa vaccinated naton nga may RT PCR test sa iba niya pungsod. Pag-abot dire although mapuli sila diretso, but observe sa gyapon sang home quarantine. Ginahanda naman karon sang syudad sang Bacolod ang mga tikang para sa online registration sa pagkuha sang electronic vax certificate kag bakuna cards nga sarang magamit sa mga fully vaccinated sa Bacolod. Ini matapos nagpagwa sang executive order ang alkalde nga nagadula naman sang negative RT PCR test requirement para sa mga pasahero nga fully vaccinated nga nagatuyo magsulod sa syudad. Pangabay na lamang sang katapos ang Emergency Operation Center nga kon mahimo mangin responsable kag magsunod sa minimum health protocol ang mga nagapauli nga pasahero. Domestic man, ROF o kon OFW, agud mapahagan-hagan ang pagsaka sang COVID-19 cases. Inibagod hindi man mapaiway ang paglaton sang virus bisan sa mga kumpleto sa bakuna. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.